Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa nagapanguna naton nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, matrix nga ipagawa sang LTFRB ginahulat sang Transport Corporations. Governor Aksyon nagilaom mapondohan sang tingob ang Panay Guimaras Negros Bridge Project. Sa balita national, tax scam kag phishing ang nagikan sa mga international syndicates. Special risk allowance para sa mga health workers wala sa gihapon sang pondo. Sa balita international, Japan posible na nga halugan ang travel restrictions para mapawaskog ang ekonomiya. Sa balita sa sports, EJ Obiena, padayon ng maayong performance sa Europa, daog na naman. Balita Entertainment, P Awards back, formal na ginansar ang kaugalingon sila nga interior design business. Samtang sa balita espesyal, aton padayon ang istoryahan ng mga facts na hanungod kay King Charles III. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Setyembre 13, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa This news sponsorship. Yes, good morning lahat mga ka-aksyon. Good morning lahat Action Doors. Good morning sa imo Action Boy kag sa mga ka-aksyon ta. Happy Tuesday, Happy everyone. Tuesday kag happy birthday sa tanan nga may mga birthday karon nga adlaw, no? Yes. I-greet ko anang ibandi sa Facebook, no? Happy birthday kay Ruby Treyes. Ay, asawa sang akon amigo. Si Inday Ruby, birthday mo Glinda Rob, no? Happy birthday sa imo, no? Yes, happy birthday. Si Kashmir Coloso, ang ihada to be kubla, future ihada. Happy birthday sa imo ihada. Kag kay Marlon Solidom, oy migo, birthday gili sang Tigbatas. Marlon Solidom, happy birthday, ha? So mga ka-aksyon na, karon na on air karon mag-greet na sila karon, ha? So, dira sa nag-monitor naman sa Facebook, good morning sa inyo. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Bisan pa nga nagatiyog-tiyog lang ang akong reaction dorso. Itod ka? Tiyog-tiyog lang saya. Because may hilig siya magtiyog-tiyog mo. Good morning lang kay Miss Cory Vidaha sa may Banuas ng Hinigaran. Good morning sa imo. Kay Joshua Christopher Bellas. Good morning sa imo, Joshua. Kay Sir Philip Alonsagay. Watching sa Action Boy. So, good morning lang kay Sir Philip. Upod man kay Ma'am Eleanor Fukuda sa Tokyo, Japan. Kag sa aton dira nga mga kwanla ng mga ka-miyembro sang Energy Fans Club, energy lang yapon kita, no? Yes. Tuesday morning kita, so we should maintain our energy para sa aton nga malawig nga kabuhi. Oh. Sakto man? Sakto na siya. Di ba? Siya gaangat man Ako siya. pa ya. Ako pa. Kung sa amo na sa una, mi pa. Alam, mi pa. Mi pa, no? Sa kay Miss Georgia Gargasirana, ra sa gliyo, ano pang inulat sang tanan? Shot na sang kape. Yes. With, ano naman iman? Fried egg. Fried egg. Fried egg. Grabe, no? Kape with fried egg. Miss Georgia, morning dara sa imo, ano? The ever loyal Miss Georgia Gargasirana. Yes. Kay Rochelle Evangelista, morning man dara sa imo. Good morning kano Idol Doors. Yes, good morning. Inday Blaza, ara man siya. Good Natapos na morning. 2021, way kagid ka pakita sa kay Actually, God, Rochelle. mahapit ka tayo sa iya, Action Boy. Sa ano to ganing adlaw man. Kaso, wrong timing, gidya. Kaya ang from South ka bala, sa may Petron, da bala yun. Aha. Di ba pwede ka nakaliko left sa una? Sa una, subong din na. Hindi na pwede kaliko. So, ay ka na, wala na. Mahapit ko tayo sa makuhapitan. Tada ba lang ako niya, no? Kaya si ang listener da namon bala. Di mas ga signal na pa left. Ay, Hindi hambal pwede. sa enforcer. Hindi pwede. So, Hindi ka pwede ka kadto kay Rochelle. Hindi pwede. Exclusive lang. Di ka layo na ako malibot naman. Kaya pwede ka traffic na binadra sa NOHS Action Boy. Correct. Ay, ambot na lang yun. O, standby na sa aton mga balita lokal.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:08 sa detalya na sang mga balita lokal. Ginahulat sa karon sang Transport Corporations nga nagapag-iya sang moderno nga madipasahe nga masalakyan ang ipagawa nga matrix sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board bilang basihan sa isukot nga plete sa kada ruta nga ginabiyahian. Sa interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginpahayag ni Feby Turbanos, tag-iya sang Lover Boy and Turbanos Transport Corporation, nga ila paginpaydalom sa road test ang kada unit agud ma-familiarize ang mga driver sa dinang ila rota mo ang northbound terminal Bata nga nagasakop man sang Mandalagan. So kay Turbanos, may 58 ini kang ginkuha nga units apang sa karon 30 pa lamang ang preparado na sa pagbiyahe. Ginpasiguro man ni Turbanos nga kada driver kompleto ang benepisyo kag may batunon nga 450 pesos ang adlaw nga kada semana ihatag. Ginpahayag ni Turbanos nga gina-project sa karon sang local government units sa syudad ang pagpatuman sang automatic fare collection system nga ipagi sa pagtap na lamang sang card ang pagplete. Nagalaom si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga mapondohan sang tingob ang Panay Guimaras Negros o PGN Bridge Project. Ini ang reaksyon sang gobernador sa palayag ni Anay Senador Franklin Drilon nga ang pondo nga ipaloan sang gobyerno sang South Korea paagi sa Export-Import Bank of Korea ang para lamang sa Panay Guimaras nga taytay. Pero kay Lacson masamina nga problema ang pagpain sang pondo sa mga proyekto sang gobyerno. Ginehemplo sang gobernador ang Build Project sa administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sa diin 12 lamang sa 119 kuma proyekto na kumpleto bangod sa kakulang sang pondo. Nagapati si Lacson nga magauna ang construction sang Panay Guimaras bangod ini ang may manubo lamang nga distansya kag magamay nga pondo nga ginakinahanglan. Ang PGN project ang may duha ka components. Ini ang among 13 km Panay Guimaras Bridge o kon Section A kag 19.47 km Guimaras Negros Bridge o kon Section B. Ginpanugya naman ni Governor Bong Lacson sa publiko nga usaron ang inatawag nga sentido komon sa paghimo bilang optional ang pagsuksok sang face mask outdoor sa Negros Occidental. Suno kay Lacson nagapabili ng kaso sa COVID-19 sa probinsya, gani importante ang pagsuksok sang face mask sa mga matao nga lugar, pareho sa public transport, eskwelahan, private o kon public buildings kag mga konsyerto. Sa naligat nga Biyernes, nag-issue sang executive order si Lacson may kang tanan sa optional nga pagsuksok sang face mask sa outdoor kag open spaces sang tanan nga mapersona sa teritoryo sang Negros Occidental. Ini matapos pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang executive order number 3 nga nagatugot sang voluntaryo pagsuksok sang face mask sa outdoor setting. Ang Negros Occidental amo ang ikatatlong nga lugar sa Pilipinas nga naghalog sa mask mandate. Una, ang mga siyudad sa Cebu, kaginsundan sang Iloilo. But when you speak of outdoors, like for example, if you're riding a public transportation, that's shoulder to shoulder. So, common sense lang, we still have to use our face mask to protect. Unless you're going out of your house just to walk or to jog, you still have to carry a face mask. For sure, you will be entering a building. Si Governor Bong Lacson. Kadungan sang ginpagwa ang executive order nga nagamando nga mangin optional na lamang ang pagsuksok sa face mask sa mga outdoor spaces. Ginarekomendar man ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang mga unvaccinated o kung wala na bakunahan nga magpabilin sa pagsuksok sa face mask. Sa interview sa Action Hotline, ginpahag ni Lacson inibangod dako sa gihapon ng risgo sang COVID-19 labi na sa mga hindi bakunado. Suno kay Lacson kung magwa sa pulian ginakinahanglan sa gihapon nga magsuksok sa face mask bangod magasakay man sa gihapon sa pampubliko nga salakyan. Sa pagtambong naman sa mga concerts, ginarekomendar man sa gobernador ang pagsuksok sang face mask bangon nagadikitanay ang mga tao. Dugang pa ni Lacson, nagapabili naman ang pagsuksok sang face mask sa indoor places, mapapubliko man o kung pribado nga lugar. Ginpahayag naman ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga ilan na ginapaabot ang pagbasura sa COMELEC sa election protest ng ginfile batok sa iya ni Anay Mayor Evilio Leonardia. Sa media interview kasang Lunes nga adlaw ginpahayag ni Benitez nagapateng ila kampo nga wala nila ginseryoso ang protesta bangod nga nangin matawhay ang eleksyon matinlo kag wala sang reported nga irregularidad. Sunod sa alkalde wala pa sila nakita ang opisyal nga resolusyon sa COMELEC second division kag nabaluan lamang ang report paagi sa media. Gin-question ni Benitez nga wala na sila sang maayo nga himuon
ang pihak nga kampo matapos ang statement sang kampo ni Leonadia nga himuon nilang tanan nga legal remedies sa sining election protest. Para sa alkalde, lapit na lamang ang 2025, kagaron dapat tutukan ang importante nga mabutang, ang pagserbisyo ka ang commitment para sa Bacolod. Ginbahag naman ni Attorney Lysander Bong Dilag, spokesman ni Benitez, nga ginbasura sa Comelec 2nd Division ng protesta bangod ini ang improperly filed kag insufficient informed. As expected, I always believed nga hindi man gito a protest to take seriously. We know for a fact nga tawhay man ang election, it was clean, there was no reported any irregularities, and majority of the votes have already spoken. Ang kabayan sampayang ni Mayor Albi Benitez. Ginpirmahan na kahapon Lunes ang Memorandum of Agreement kon MOA sa tungasang Bacolod Local Government Unit kag Ayala Malls Capital Central para sa Bacolod Express Service Office sa Beso nga pagatukuron sa third floor sang mall. Ang MOA ang ginpirmahan ni Mayor Albi Benitez kaupod si City Administrator Pacifico Maghari III, Maria Sharon Chocon, General Manager sa Ayala Malls Capital Central, kag Joyce Grace Salamisan, Chief Finance Officer sa Ayala Malls Capital Central. Suno ka Benitez tuyo sang Beso nga mapahapos ang pagkuha sang publiko sang madokumento sa gobyerno. Ang Beso ang ginalakipan sang GSSD, Local Civil Registrar, PAPCOM, Office of the Building Official, kag iban pa. Base sa MOA, magalawig ini sang 5 katuig pero pwede pa nga ma-extend sang dugang nga 5 katuig. Suno ka Benitez, wala sang bayaran ang syudad sa rental sang lugar nga may kadakuon nga 427 square meters samtang ang syudad ang nagpahamtang naman sang office furnitures. Ang Beso ang ginapaabot magabukas sa Disyembre 2022. Samtang ginpahayag ni Benitez nga plano man sa administrasyon nga ipatuman ang e-governance o kung pag-usal sang mobile phone sa pagproseso sa mga government documents. Nagpapanahog naman si Mayor Albi Benitez ang notisya angot sa pangabay nga ipauntat ang pagtampok sang duta sa igad sang baybay sang kompanya nga konektado si Councilor Vladimir Gonzales sa Purok Bayanihan sa Barangay Banago. Ini matapos ang reklamo sa mga pumuluyo batok sa proyekto sang Home Invest Ventures Incorporated. Base sa kapahina nga dokumento nga pirmado ni Benitez na petsahan September 9, 2022, kinahanglan nga mag-verify ang classification sang propiedad kung bala nagasunod ang aktibidad sa mga regulasyon sang DENR kay iban nga ahensya sang gobyerno. Bangod sini, ginapangabay sang alkalde ang kompanya nga mag-untat sa nagapadayon nga embankment with slope protection project sa lugar pending sang inventory, certification kag land survey sang DENR base man sa DENR Department Order number 2004-24 kag DENR Administrative Order number 2007-29. Ara na. I think hatagan siya notes kay Vlad. It's a may corporation to nga ginatagan sa notice pending our aton query sa DNR whether ang titled property that has can be restored kung nadula na siya because of erosion. Ang dugang nga pahayag ni Mayor Albi Benitez. Nagalaom ang Philippine Coast Guard Western Visayas nga masumeter na sa ila ang marine protest gikan sa kapitan sa Our Lady of the Philippines 1 Montenegro Shipping Lines agon makahatag kasanagan sa nagapadan nga investigasyon. Sa interview sa Aksyon Radio kay Coast Guard Commander Jansen Benjamin, Operations Officer sa PCG Western Visayas, nakalabot sa ilang report angot sa man overboard 3.1 nautical miles nga kalayoon sa vicinity water sang Bredco Port sa tung Sabado, September 10 nga nagresulta sa kamatayon ni Enriquito Magwad Jr., 43 anyos, residente sa Purok Santo Niño, Barangay Handumanan, Syudad sang Bacolod. Ginpahayag man ni Benjamin nga sa karon, hindi pa matumod kung ang biktima naglumpat o kung nahulog sa barko samtang nagapadulong sa Bredco Port. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:17. Text scam kag phishing ang lagikan sa mga international syndicates suno sa Department of Information and Communication Technology. Samtang special risk allowance nga 1 bilyon ka pesos para sa mga health workers wala sa gihapon sang pondo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Sod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability. Muni-muni from Gardenville. Anong muni-muni? Nagamuni-muni. Nagamuni-muni. Hindi na ya. Lain niya ang winnings na guro ya. Kay ang muni-muni ya. Lain man na ya. Nang nagadaw nagkuhan ka. Muni-muni. Muni-muni. Salamat ba na siya? Yes, zawadi ka. Kapoy na. Kapoy na gid? Why na gid? Kapoy na gid. Why na gid the energy? Energy. Happy Tuesday. Action boy, may nag-a-appear di ba nga comment sa piya ko nga phone. Nga wala nga ari di sa piya ko nga phone, pero why naman di sa piya. Ay na. Ako naman man nag-a-appear man din. Riso, idea mo. Tiduwagid ginamonitor. Ano man? Ano kang tabo man? Kaya siling ni Rochelle Evangelista, okay lang ko no kits lang na lang to sa live Tani magabutan man kuno entry niya para makita. Ati mo na importante tani magabutan gid no. Sige Si ano gid action boy ari di si sapya ko nga phone ari di si Diding Alhamiento. Si Ana Sinoro, si Miss Marjon Rivera ari man siya. Yes, morning sa imo Marjon. Morning. Si Ada ko da Tess Murayama, morning. Ari man di si Dennis Nuestro sa Woodfire Bacolod. Good morning sa imo sir. Kag si Emily Morden. Ari man di kay si Action Eric magbanwa. Correct. Oo. Good morning. Morning da. Kita da. Miss Jen Kidalagda, Ragyapon, Stella Maricelis, Araman, kag si Ma'am Luing Melos, Araman, akon nga ni-refresh ko naman ang imo bala ginasadya sa akon bala. Pag-refresh mo, ara naman liwato, bago naman yung magabago naman. Ari na, nagaginuwa. Si Ernesto Paul Parenio, good morning. Araman si Ansek Encarnacion. Good morning, nandra sa imo. Kesh na ni Guro, ay. Ano nini natabo sinisang kwanta ini? Natabo sa nga mga hindi mintindihan ang FB subong, no? Kasi masunggod na iba niya, hindi bala matamyawan, no? Gani, kay hindi makita bing mga comments. Ara man gali si Kagawad, Imbong Jocampo. Gamit ba, wala kita kapit kay Kagawad, no? Ado ka, busy. Kaya wala man tagin-invite. Gani, wala man siya binagambal nga, hapit ka mo di, no? Oo, hindi ko siling sabihin nga, hapit ka mo di. Hapit ganito to sa, hindi bala naghapit to sa empanada. Empanada. Niyog lang ko
Yaw ko na sa Iloy niya ko nga diehard Aksyon Radio listener. Si Ana Encarnacion, Aksyon Boy. Okay. Siling ni Anshik or Kishna ni. Kishna? Kishna. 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 So, good morning lang na kay nanay mo, Ana Encarnacion, Kishna, or Ansek. Ara ka na da kagawad imbong sa kwan sa kapihan ni Chona. Morning da sa kapihan ni Chona, no? Sa Barangay Maaw. Si kwan bala si Bibing Rivera bala. Birthday ni I think kahapon bala mo. Ay, wala mo naman nag-greet. Ay, kay wala sa nang invite. Kalimutan gid ba sa hindi mo invite, Kasi no? hindi kayo ma-invite yan, hindi ko na yung madumduman. Correct. Kita mo, si Kwan, gani, si ihada ko, Kashmir, na dumduman ko lang, bisan way nang invite, Kami nagpadumdum si mo. Kag si Ruby Reyes. Si Ma'am Luing Melos, Action Boy, ara man ha. Kag kay Gani. Miss Jinky Delagdon, morning sa gyapon dra sa imo, Miss Jing. Si Wing Morales, morning dira sa imo, Wing. Wing, morning sa inyo dira sa Sampaloc, Manila. Mako naman ko blaliwat, ma-refresh naman ko blaliwat. Refresh naman kayo. May matuhaw naman na di mo. Sige. Anyway, standby na mga kaaksyon sa atong mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapo sang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte. 7:27. Sa detalye na sa nagapaguna naton nga mga balita nasyonal,
Ginako sang Department of Information, Communication and Technology nga ang lapnagon nga text spam kag phishing ang nagikan sa mga international syndicates. Naghingi naman sang executive session ang DICT sa Kamara agud i-report ang initial findings ng investigasyon sa nagalaptang nga text scam sa pungsod. Sa ginpatigan nga budget hearing sang Committee on Appropriations, natalakay ang massive text scam nga nabaton sa publiko. Suno kay DICT Secretary Ivan Jan Uy, pati siya nakabaton man sang text messages. Ginpahag sang tiglikom, luyag nila nga ipabalo sa mga kongresista nga kriminal nga sindikato sa likod sang nasambit nga phishing activities. Base sa inisyal nga investigasyon, kinahanglan ang strategic action agud matap na ang mga sa isang illegal nga aktibidad bagud hindi lamang mga Pinoy ang involvado apang mga international syndicates. Nagalaom si Uy nga amat-amat nila nga maresolba ang problema sa tax scam sa bulig sang mga mamalidha. Nagapabilin nga wala na pondohan ang 1 bilyon ka pesos nga COVID-19 Special Risk Allowance o SRA para sa mga health workers 2 ka tuig na nakaligad pagkatapos mag-igo sa COVID-19 pandemic sa Pilipinas. Ginhimo ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Verriere ang sabat sang pamangkot ni House Minority Leader Franz Castro sa Alliance of Concerned Teachers Party List kadungan sa pagpresentar sa ahensya sa ilang ginuduso ka pondo para sa 2023. Suno kay Verriere, nagapabilin nga unfunded ang SRA sang 55,844 ka health workers na nagahulat ang ahensya sa sabat sa Department of Budget and Management. Ginpahag naman ni DBM Director Sofia Abad nga sa karon gina-evaluate pa sang DBM ang request sang DOH para sa SRA sa mga health workers. Plano naman sang Department of Health nga magbakal sang second generation COVID-19 vaccine nga target ang original strain sang virus kag Omicron variants sa unang quarter sang 2023. Ginanunsyo ni DOH Officer in Charge sa Maria Rosario Verriere ang plano kanungan sa pagpresentar sang DOH sa ila ginaduso nga 301 bilyones pesos nga budget para sa 2023 sa House Committee on Appropriations. Suno kay Verriere, nag-iistorya ng ahensya sa mga manufacturers ng new generation ng COVID-19 vaccines nga target ang Omicron kag original strains ng COVID-19. Duga man ni Verriere, isa ka manufacturer ang nagatapos na sang registration for approval sa US kaya nagaprepara naman ang ahensya sang term sheet. Ginpanumduman ni Verriere ang importansya sang second generation sang COVID-19 vaccines kag ginpahayag nga ang immunity ang ginhatag sang primary doses sang bakuna ang naghuyang na. Pending pa sa Food and Drug Administration ng FDA ang aplikasyon sa pag-issue sa Emergency Use Authorization sa COVID-19 vaccines para sa kabataan edad 0 tugtog 4 anyos. Ito ang sabat ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Verriere ang ginpamangkot ni Iloilo Representative Lawrence Defensor kung ginakonsiderad na sa ahensya ang pag-administer sa COVID-19 vaccines sa mga kabataan sa nasambit nga age group sa karon nga ang duha ka American-made vaccines brand nga Pfizer kag Moderna ang ginausar na sa kabataan below 5 years old sa Estados Unidos. Tungod sini nanawagan si Defensor sa DOH nga magdesisyon sa pagpabor sa pagbakuna sa mga kabataan below 5 years old, labi pa na ang nasambit nga age group ang may masobra 2% na natapikan sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Bago pa lamang nagnubo ang mga kaso sa COVID-19 sa katapusan nga bahin sa Agosto, pero nakakita gilayon ang Octa Research Group sang gamay nga pagsaka sang kanamuon sa mga nagabalatian sa Metro Manila. Sa report sang Octa kasang Domingo, nagsaka ang growth rate o kung kada sigon sa pagdamo sa mga kaso sa 6% halin sa 3 akong September 3 tubtub 10. Yara naman sa 17% ang growth rate o kung nagnubo sa Agosto 27 tubtub sang September 3. Apang nagsaka man sa 13.3% ang positivity rate halin September 9, halin sa 12.1% sa September 2. Liwat man nga naglambot sa 1 ang reproduction number o kung kadamuon sa natapikan sa kada positibo sa COVID-19, indikasyon nga nagataas man ang paglatnanay. Yara naman sa 1.11 ang reproduction number sa September 7, halin sa 0.93 sa Agosto 31. Sunod sa Octa, ginapaabot pa ang pagtaas sa mga kaso bangod sa pagtaas ang mobility pattern, karon nga nagbalik na ang in-person classes. Pila ka mga estudyante kaginikanan ang nagpabutsyag sang pagpabor sa ginaduso sang Department of Health nga pagdugang sa buwis sang junk food kag soft drinks nga agud madugangan ang ginaganar sang gobyerno para sa Universal Healthcare Program o kon UHCP. Una na agin pahayag sang GOH nga base sa survey sang Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute, may 27 milyones ka mga Pilipino ang obese. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Verriere, ang pagtaas ng buwis sa junk food ang magapanubo sa pagkonsumo sa mga nasambit nga produkto. Sa duga baraton nga balita national, ginsuspend sang Professional Regulations Commission ang pulisa nga utang tagging.
nga nagatumod ini sa mga empleyado sa gobyerno nga may nakapending nga kaso administratibo tungod sang kautangan. Rason para hindi ma-renew ang ilang PRC license. Ginpahag ni Labor Secretary Bienvenido Laguasma nga epektibo gilayon ang mga mando. Ang PRC ay isa ni ka-attached agency sang DOLI. Sa ginpirmahan nga Resolution number 1558 ni PRC Acting Chairman Jose Cueto Jr. kag Commissioner Erwin Inad, ginsabat sining isyu sang utang taging nga ginpagwa ni Alliance of Concerned Teachers Party List Representative Franz Castro sang ginhearing ang budget sang DOLI. Sa idalom sa mga pulisa, hindi pwede nga maka-renew sa ila lisensya ang matinaw sang gobyerno nga mayara sang wala mabayaran nga utang. Konforme sila guwas mga isa ini ka paantos sa mga professional sa gobyerno nga may mga pending nga kaso administratibo. Samtang natalala ang mapatigan sang konsultasyon kapag tuon ng PRC angot sa mas maayo kag patas nga proseso sa pagdisiplina sa mga empleyado sang gobyerno nga hindi makahibalo magbayad sang utang. Ginaprepara na sa Senate Committee on Public Services ang report para sa SIM card registration bill. Suno kay Senator Grace Po, prioridad sini ang hagna nga iya ginfile sa tungbulan sa Hulyo apang ginvito ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Sa idalom sa hagna i-require sang Public Telecommunications Entity sa PTE nga irehistro ang mga SIM cards bilang prerequisite sa pagbaligya kag activation. Ang tanan nga social media account providers mag-requirement sa users sa i-deklarar ang ilang matod nga ngalan kag phone number sa paghimo sang account. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Ang nagapanguna naton nga mga balita na international, balita sa sports, showbiz, kagaton balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan. Okay. Si Christine Minias Villalobos, good morning mandara sa imo. Si Dinah Regalado from Isabela. Sa Alagad Radio, dira sa Hinubaan, good morning dira sa inyo. Amigo ta Eric Tenerife. O basi makalusot ka din sa Bacolod na tola, kay ma-istoryata, kay daw naidlaw na ko sa imo. Perfect. Ikaw naidlaw ka man kay Eric? Do wala kay way siya way siya gapang pamitik bala. Wala sa lolo siya may gnapitik bala. Do wala ko siya mayo. Kinanglang gali magkanto di si Migo Eric pitkon niya ka. Para pitkon ko man sa. Pit kanay ko mga duwa. Ang mga greetings ya dito sa Africa, yan di ko tiyak sa greetings nila. Dupla. Para pit kanay lang kamo para at least bala kung mag-shake hands kamo hindi pa man pwede gid subong gid mo. Kay COVID. So pit kanay lang kamo para. Pero sa imo blang di imo mal mo kay na nga ning ni Blancoan ining optional or voluntary nga pagsuksos ng face mask. Voluntary malan sa mo optional malan sa mo way mo sila nga ginamanduan tang hindi magsuksok face mask.
Ako yung mga face mask na ko yapon hasta may supply pa ko. I will use my face mask until supply last. Wow. Supply last. Supply gid. Supply. Akala. Sige. Pero ako yung mga face mask lang kuya. Kay protection ko muna sa akong kagulingon mo. Correct. Okay lang na iba niya nga hindi sila mag face mask outdoors. Pero sa outdoors guro daw pwede man nga daw kung kapin pa ko la tao bla. Kung may mga events nga do okay malang halog-halog malang gawa. Okay na. Pero Naara man sa open space bala. Pero bisan sa open space, sa akong bisan open space, may event, gatilipon tao, ma-face mask lang kuya guro Kay bisan open space siya pero kung damo tao. Nagkitanay ka mo. Pareho bla sa masalakyan. Oo. Hindi bla sa masalakyan. At kinanglan yung mag-face mask ya sa mga publiko nga transportasyon. Basta face mask ka lang ya. Pero alang alaman nga ato iya galakat sa tunga sang talamnan iya mga face mask ito. Di bla? Correct. Kaya gusto galuto kasi yung balay naka-face mask. So una dano, gina-require niya sa sulod sa balay mga face mask. May so makihalog na. Okay? Sige. So di na to? Malumena ka morning sa imo mandara sa Gardenville Subdivision. Veronica Santillan Manukan. Good morning, man. Sa ding si Veronica sa Handumanan. Morning. Araman si Action Boy Roberto Hirapos Caraballo. Good morning, Moy Daddy. Kulat pasahero sa Deca Homes, South Bacolod. Deca Homes. Yes, pamilyar. Deca Homes sa Kabog? Sa Kabog. Sila kay may may motor, manda pandumanan ba? Kaya pwede manda ka ba makaagi? Okay. Para gro magsakay sila pa din man. Pwede pa dekaw siguro hindi na ruta nila kasi makigahan ka mo dasan. Paano guro yan dumanan kita guro das laga park naman niya sa Pia. Okay. Kay Russell Gomez, good morning. Araman si Jose Herson Lapinig Junio, good morning. Sa LLP building. Yes, LLP building office. Tamyo niya lang Sir Raymond Maranyon, ga-monitor sa likod Nissan Araneta Singkang. Manadaw pagpamati kay Raymond Maranyon. Good morning dra sa imo, no? Sakay si classmate ko Virgil Legaspi Coloso, ang kumarit to Bico, Araman. Good morning. PM na lang siya kaya daw hindi maglusot ang ilang mga comments, katingalahan ibla mo. Andre Saton nga kano mo sa monitor ko dio. Why gid ga dugang ang comments ya? Bakit ganyan? So ari gani why ga dugang ang comments sa akon dio? I-refresh naman siguro Sir Leo guy. Sir Elray. Kaya daw ay sa gadugang ang comments blaw. Yes. Hasta lang to kay Ruchel kay Naya. Gani man. Ari gili si Market Tribo ara na. Ara man gani Action Boy si Carl Kenneth Caniete. Ang nagdaog to blaga from Bugas. San Jose, Ibi Magalona. Amotong daog ya Bugas. So paano yagin dala to? Nangita sa Gakwat. Nakita siya nagdala sa Gakwat. Bitbig ka po kay natapos na tubing akon nga hambal nga. Natapos ng hambal kung ako. Ako mapasaan pa dalom. Wala pa kayo natapos ang promo. Natapos si imo yung expiration. Kapoy man to lang 3 kasako itong iba panaog ko. Wow. Sako wala unod. Si Ruan Hipilga, Araman, Action Doors. Tapos kagapoy may nagdaog na gidya nga cellphone, no? May nagdaog na kapon cellphone. Buenas. Si to ganing ngalan niya? Nalipat ko sa ngalan nito. Babae ito. Pinakauna siya nga winner sang cellphone. Ate. So, kabay pa karon kung may mag-claim naman, kabay pa nga maka-cellphone naman siya. Iway pa siya may mag-claim karon kaway pa siyang ma-announce. Basta ang ato na gin-announce kapon sa aga, arap niya kapon mo, no? Ay, okay. Leonor Valdiviso, morning man sa imo. Yes. Pilton Lipura, good morning man from Pasay City. Good morning. Yes. So, si Kimpo Yulo, dira, ginatamyo man ni Barky Tribe. Kag si primo ko Joseph Martin Yulo. Good morning sa imo. Manggod ni Congressman Dino Yulo. Ay, okay. Morning din sa imo kay Aksyon. Aksyon, Sige. Happy birthday man sa akon second cousin dira sa may Kawayan, si Manang Buding. Happy birthday. Happy birthday, Buding. Yeah. Ding. Buding, ding. Doon mo na yan diya sa doon mo na diya sa Negros yan, no? Yan, Buding ang tawag. Kaya sa Mindanao, ading. Anong buding,
Ang muda do ka babayi nga duwagi. Charot. Ay, joke lang na. Babayi nga duwagi. Di kay do ka only girl, do ka mo na balakis or only girl akong cousin, only girl na siya sa ila. Parang tawag ading. Actually Ilocano na siya. Ti akong lolo Ilocano. Tawag sa akong cousin nga only girl. Si Ading. Si Ading. Doka, only girl. Sa amo niya mga totoong girl niya, Adi lang niya. Adi lang niya. Ay, wala sa punan. Huwag nga NG kulang. Nagkakapoy na kung namusulat siyang Ading. Adi lang, tatlo ka letter. May ato kay balita, Black Boy, nakita mo to. Ay, doon ako nakabasa ka social media. Ang gahiribi ang bata. Hindi na siya kabalo magsulat sa ngalan. Kaya puro Z kag S kag boy. Standby na sa dugang nga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:43. Kag sa detalye, Balita International, posibleng halugan na sa nga pungsod Japan ng ila border control para sa mga foreign travelers. Sunod kay Deputy Chief Cabinet Secretary C.G. Kihara nga ang para mapabasko ang ila ekonomiya. Sunod padre sa sulod sang 24 katuig nakaligad nga semana sang ma-record ang paghuyang sang yen kontra dolyar. Una na akon US dollar. Una na gindumilian sang Japan nga makasulod ang mga dumuluong sa ilang pungsod sa nakaligad nga duha katuig bangod sa COVID-19 pandemic. Nakaligad nga tuig man gindumilian man ang mga audience nga maglantaw sa 2020 Tokyo Olympics. Isa sa matikang ginhimo sa karon sa Japanese government ang pagdugang sa kadamuon sa mga turista nga pasudlo na gikan sa anay 20,000 ginhimo na sa karon nga 50,000. Sa negosyo naman, nag-resign si Ayala Corporation President, CEO kag Vice Chairman of the Board Fernando Zubel de Ayala sa nga karon yara sa medical leave agon mag-focus sa health kag recovery. Ang resignation ang effective sa gilayon sa Ayala sa isa ka disclosure sa stock exchange. Nag-resign man si Zubel de Ayala sa iban nga subsidiaries sang kompanya. Ang Ayala Corporation nagpahayag ang board magapili sa magatalo sa iya bilang director sa palabuton. Sa naligid ng Agosto 15, ang kompanya nagpahayag nga si Cesar Cunsing gin-appoint bilang acting president kag CEO. Sa separado man nga disclosures, ang mga kompanya sa idalom sang Ayala Corporation nag-announce nga si Zubel de Ayala nagpanaog man sa nakalilain niya sa executive post. Ang Ayala Land Incorporated nagpahayag nga si Zubel de Ayala nag-resign bilang chairman of the board. Ang Globe Telecom nagpahayag man nga si Zubel de Ayala nagpanaog bilang member kag co-vice chairman sang board. Ginbuyaman niya ang iyas nga pwesto bilang vice chairman of the board of directors sang Bank of the Philippine Islands. Ang energy unit naman sa Ayala nga ASEN nag-announce man sang resignation ni Zubel de Ayala bilang miyembro kag chairman of the board of directors. Sa piyag nga bahin si Jaime Augusto Zubel de Ayala nga nagapungko bilang chairman sa Ayala Corporation sang damlag pa nagpahayag ang pamilya ang nagasuporta sa desisyon sang isning nga utod nga mag-focus sa iya ni ikaayong lawas. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 57 pesos kag 11 centimos. Singapore dollar 40 pesos kag 69 centimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 24 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, ginlansar na ni 2015 Miss Universe Pia Wurtzbach ang una sining interior design business. Siya nga social media account, formal na sining nga ginlansar nga kaugalingon nga trapo o kon rugs kag carpets. Sunod rin naglabot sa duha ka tuig antes na himong proseso kaupo ng Studio Sullivan para makahimo sa nasambit nga produkto. Nag-umpisa ang interes ni sa pagdisenyo sa mga puloy-an sa nga ginpaayo niya ang kondo kag balay. Anong negosyo ya? Trapo? Trapo. Interior design. So, nag-umpisa siya sa trapo kag carpets. Samtang padayon ang maayo nga performance ni EJ Obiena sa Europa kag sa sining nga kayunan. Daog naman siya sa torneo sa 2022 Golden Fly Series sa Liechtenstein. Ini matapos manguna ang Pinoy Olympian sa men's pole vaults sang malampasan niya ang 5.71 meters nga record. Agud pierdihon ang 5 ka makasumpong. Ang Golden Fly Series nga kompetisyon ang katapusan nga event para kay Obiena sa ikaduha nga season niya sa din 5 ka titulo na iya nakuha. Ikaduha naman si Obiena, o kung nagpangaduha naman kay Obiena si Olin Trey Oates sa Estados Unidos. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy, kasi mga ka-action ta. Happy Tuesday!
Kag by the way, sa aton patrol, basi may nagapamati, kay may naga-inform di sa aton nga may aksidente kuno sa Sumag Cemetery. Bus kag Innova, damo Sa sunod sa pasahero. Sumag Cemetery, kung sa dalan. Hindi sa Gua. Sa dalan. Yes, sa dalan. So, kay Aksyon Alvin, basta nag-monitor sa aton sa Aksyon Alvin. Sige, thank you, good, Tita Athena Miran, no? Okay. Si Tita Abi ko si Athena, ano yung apelyido to? Athena, di nga ton nga OJT. hindi na yan. Tingin tita ko siya. Biatingo. Biatingo. Okay, so sige, thank you so much. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, morning dira, no? So, look that check sa patrol ta, no? Okay. Sige. So, diri kita sa aton balita Matamyo ko na happy special. birthday sa mga may birthday celebrators, bla. Sa kay future ihada ko Kashmir Coloso, happy birthday. Kay Marlon Solidum, kag kay Ruby Treyes. Morning dra sa imo, Ruby, and happy birthday. Amo ni isang babae nga nagtadlong kag nagiya sa kabuhi ni Nonoy Treyes. Yes, sana all gagiya. Sa iya post na mo na salamat sa imo pag bag-o sa akong kabuhi, kapag tadlong, paggiya sa ako nagud magtadlong akong dalan. Pwerte nga. Sana all gatadlong ang dalan. Rob, happy birthday na Rob, no? Sige. Sige. So, diri kita sa aton balita special ang pagpadayon sa pag-istorya naton sang Prince Charles. ining Kag kahari na. mga facts. Pero diyan ko ba nagliyak sa doors, next year pa siya ako nakoronahan. Hindi do ka anniversary sang pag-declare sa iya nga siya na ang magabulos nga pamuno. Bali next year pa siya. Oo. Kaya daw kalain man kuno nga bago lang napatay to koronahan kada hari. Next Lain dia sa ato niya, anniversary. lain dia sa ato niya mabulos yung bago pa lang nag-announce na patay ito pa to sa ospital na patay, gasumpa na di ang mabulos mo. Di ba? Sample mapatay bi ang barangay kapitan. Ato pa to sa ospital na balan patay ang first kagawad daw to gasumpa yo. Ay kala. Tigaling kay parang nga isang vacuum. Oo, hindi man pwede nga dasun tuig pa siya manumpa. Sino nakaroon ng mamuno sa ilang Pero si Prince Charles siya dasun tuig pa kuno sa mga corona yan. Oo, official pero ginatawag na gid siya nga King Charles. Okay lang. Okay lang. Ayada ko da morning da. Sino nga yada mo? Kabalo ka Si na. Glazel Masculina Hapson. Good morning. Morning da. Mapamada mo Manila, man sa Blam. Buta to sa Manila. Ato siya tutusa. Maguro Kamag na. Dusubay. M sa Boso, morning Hi, man. Mommy Ems, good morning. I miss you. Okay? Gani man. So, gani man. Namiss mo man sa... Uy nga, ikaw lang, Wala ikaw lang may karapatan mag-miss. Ano Wala ako naghambag, ako lang may karapatan. Na-shock lang ko nga, na-miss mo man siya. Sana all. Ihag mo siya, magkita ikaw. Mama chup-chup. Okay, so diri kita sa Dubata. Baka amag. Pili ko pakugos siguro si Glazel Masculina Hapson. So, sige, diri na ta sa aton nga balita special. Sige. So, dumduman mo kagapon Action Boy, si King Charles, kaagin na siya nga ginabully siya sa una. Yung dito ni mapatian no nga palong iya nga kuan mo, palong iya nga dunggan, di ba? Oo, so Gina mo na siguro, palong. Palong. Very ligay no. Nilong Google si King Charles. Hindi ka da magano Action Boy. King Sanchura, King na ba? Hari na sa Galino. Hari na sa Okay, so next Action Boy, sang February 6, 1981 Action Boy, nag-propose si King Charles kay sa asawa niya sa una Action Boy. Sa sana na? February 6, 1981. Okay, sige. So nabata ka na nag-propose kay Princess Di. Princess Diana. Princess Nabata ka Di na siya, Action Boy, I think. Ano yung Princess Di? Hindi. Mga, sang February 6, 1981, I think mga 45 years old ganun nila. Ay, bago lang ako nag-graduate. Wife ko nag-graduate sa high school. Kaya hambal ba ito ni Madumduman mo? Si Ma'am Lourdes, season. Ano ka na? Sige, ko nagabago tsura mo. Kasi rin ko since high school, mo kita tsura. Kalay. So, man siya Action Boy. Ay, kalay. So, sang July 29 naman niya Action Boy. Sang same year, ginkasal na sila ni... So, nag-propose sa February 6, July 29, kasal sila. Ni St. Paul's Cathedral. Kag Action Boy, 13 times lang ni sila nga nag-meet until sila naging kasal. Pwerte, no? Isip, gida. Isip, gida kung saan. Walang tanang kita. Ay, Katrisi, pakaslan mo na ko. Correct. Okay? So, next Action Boy,
sang August, ay kasubo Aksyon Boy. Kay sang August 1996, nag-divorce sila. August 1996, Oo, divorced. so 1 year old pa lang ko ni Aksyon Boy. Ikaw, guro, mga... 1 year old ka pa lang na. Oh, 1996 mo. Ako ya, mga 32. Wow, to. 25 ba taniyang bal ko? 32 ka na. Sige. Pabata-bata. Ito kalita ni kay ginunahan. Ang edad mo man na iya sa numero, Sa tsura na yan. Amo na gani nga si catch up pag ito bali Ma'am Lourdes. Good morning na kay Ma'am Lourdes season sa may Sumag. So next Action Boy, sang August 31 naman 1997. Okay. Mga 1 year 1 year after. Na Why pa gani 1 year mga more or less. Na-aksidente siya Action Boy. Si Princess Di. Saka sa lakyan bala, car crash. Kagti amo to Action Boy, napatay siya, of course. Okay? Tapos, isa ka facts pag about kay King Charles Action Boy, president ni siya sang masobra 400 kam organizations. Ikaw, Action Boy, 5 lang. Tatlo lang. Tatlo lang, 400. Nadala mo nang awa? Ang awa, lifetime ko da yang, hindi ko da president ya. Ano ka dagali? Vice president. Vice president ka lang. May nag-take over, naglasang iba nga, no? Hindi ko da, why ko da kagi presidente. Why gali? Why ko da? Hindi ko nakagi ka da. Subong ang presidente na da si Jack Denila. Siya ang presidente sa Sang awa. Ikabalo na siya sang awa. Pero hasta subong, hindi ka, maduga kadulag, iya nga, wallet. Wallet siya, why ka, palaging nawawala ang wallet. Princess Diana or Dina? Dina na yan. Dina tayo naglabay. Okay, sige. So, next Action Boy, imagine bala, 400 organizations, ikaw ang presidente. Hindi mo na nagaguro memorize, no? Pero siya yung alam ni si King Charles. Di mag-meeting, Bi? Mag-meeting sila, way ko balo. Bisa Pag dumalay, no? Mag-isa siya lang kadlaw, isa kadlaw, hindi kayo go sa bulan. Isa ka tuig. Sige lang bala. Sige amo na yan. Prinsipe saya mo. Prinsipe saya. Okay? Dasan? Tapos, kadasig sang panahon Action Boy, kaya pagka April 9, 2005, ging kasal naman si King Charles and si Camilla. So, mga 97, 2000, mga 8 years after nga napatay si Princess Di. Ay, 8 years after nga napatay si Princess Di. Actually, sila pa na yan ni Kwan, harap pa na si Princess Di. Ting tungo, aran na sila ni Camilla. Gani. Amo na gani. Damo ko na kayo makita sa Facebook nga mga, nga mga don't lose your hope. Diba? Don't lose your hope sa mga key-reads pala. Oo. Kaya na gani. Sabad. Pero, amo na siya. Don't lose your hope. Don't lose your hope. Kaya basi mapatay ang original. Oo. Kasabad. Isa pa nag-divorce man sila no? Oo, divorce man sila. Pero basi before na kaya may mga mo na nga mga issue. Galing kayo tiwata ka sa issue da bro, kung hindi ko magpabaylo si Princess Di mo. No, pagwapa to yan. Pero di katong tao. May kita kong mga video, syempre, basta once may amo na nga mabalita, maguruwa, ganyan man sinang una. Kita ko tong tao. Tong tao, Princess Di bisa ka pa yung pasang ng bag-uwi sila bla. Perti ka tao. Wapa gina si Princess Di. Okay. So, Action Boy, Charles U.S. Secret Service code name is Unicorn. Unicorn? Ano siyang namin sining? Arasa sa Secret Service. Hindi. Siguro pareho na pasang Secret Service na bala, kundi may ginakuha na sila, may gina-protect na sila ng mga VIPs. May mga sa kuha na sila, may mga so Unicorn is coming. Unicorn is coming. Unicorn has now left the puwerte, no? Kung Eagle, the Eagle has landed. The Eagle has landed. Ang presidente galing daw putos ginapanawag nila yan. Putos. Amo na ganing ang iyang name bala ni President Joe Biden sa Instagram, Potus. Sabi ko ano yung Potus? Amo na galing. President of the United States of America. Hindi. Potus, President of the United States. Potus. Okay, so sige. Sabi mo sa kay Sharon, hindi na daw presidente sa US. Mabagay kay US. Hindi ka kita tayon to kay Sir Guy. Adasin pa minsan mo kay Sharon. Why na ako nagsupon? Why na ako nagsupon yan kay Basi. Hindi ta ka pamotus. Potus na yan, hindi niya putos. Potus. Yeah. Tapos lang yung spelling suliay. Piyo na yan. Ang kay Sharon. Kay Sharon, piyo na yan. Amo na basta mong ginagamit. Uy, my birthday. Di pwede na ka Sharon. Diba? Si social na. Pwede ka Sharon.
Pamutos gali. Okay? So, next Action Boy, si King Charles Action Boy. Nang usually Action Boy, mayara gina siya sang fruit sa iyang breakfast. Bala. Fruit? Kaya ang favorite niya nga fruit is plum. Plum? Nakita ko ng Black Action Boy plum dala sa may Burgos, da bla nga daw may mga product na sila bla from imported mga products na. May plum. Ang mahal. Duan lang kabilog, do 400 plus. Tapos doon mo siya katlag ko. Kitilawan ka tanay mo, nakita ko na sa mga videos. Doon ka namin, isang kaon nila, isang plum ha. Kitilawan ko tanay. 400 plus, apat lang kami. Ako dason na lang. Tilawan lang isa eh. Ay, isa lang ko. Hindi isa lang shin. Tilawan ko lang. Gaya ka na puto siya sa surut lang. So, matilaw ka malang mo. Oh, what if ko ako na balik na. Nantawan ko lang kung may CCTV to dampi sila. Okay? Okay, so sige. Kag plans for Charles' coronation have been given the code name Operation Golden Orb. Golden Orb? Sa iyang Action Boy, coronation. Okay? Sa next year pa. Next year. Sige. Sige, mo na nanay I'm just hoping, ang pinaka-hope ko lang is, basi ma-invite ako sa coronation ceremony. Yes! Ma-meet ko si Harry, si Prince Harry, si Prince William. Pero gusto ko na ma-meet si Meghan Markle. Nasilin ko, Action Boy. Hindi kaya kay Kate. Kate Middleton. Princess kuan ko kay Meghan Markle, kaya kitanaw ko na sa series niya mo sa ng Suits. Sa series, sa Suits, lawyer na siya. So, mas gusto mo siya ma-meet. Mas gusto ko ma-meet si Meghan Markle. Kung hindi ba kaya si Meghan Markle, si Meghan Yang lang Meghan Yang, pwede. Sa Manila. Sige. So, pwede pa na. Miss Universe pa. Ano sa kanya? Miss World? Miss World. Sige. Perfect. Happy birthday kay Samuel Hapitana. Halin sa kay Sunny Boy Arnaldo Paladar. Samuel Hapitana. Nga Pitana. Nisa ikaw Paladar kaya Sunny Boy. Bata ya mo. So anyway, happy birthday, no? Miss Remia Garcia, Rush Action Boy, good morning. Yes, good morning. Kag kay Milagros Cesar Alit, see you later. Sige, may induction kami karon sa Metro Bacolod VPA Association. Sige. With our president, punong barangay Madeline Diaz. Ay, bongga. Siling ni Migo ko Julius, hindi upod mo ng taxi si Ari. Amutan na iya. Bulwark ba? Morning na sa iyo, Migo Jules. Ano? Sige, okay? Mga ka-aksyon ninyo ginamatian aton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline, upod ka-aksyon Marlon Hinovea. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.